Mapu sa GMA Regional TV Bloodletting Day 2025 sa siyudad ng Iloilo, kag Bacolod, gindagsa sang mga luyag magdonar sang dugo. Yari ang balitang among gitutukan ni John Sala. First time sang pulis kasi Patrolman Lyndon Cañete nga magdonar sang dugo. Aminado nga ginkulbaan ini samtang nagapalapit sa donation area. Apang nagpangibabaw kuno ang katungdanan bilang isa ka pulis nga to serve and protect. Dako gini nga bulig sa aton community, sir. Kag sa aton serbisyo, sir, nga to serve sa community, sir. Isa man siya sa aton activity nga makabulig man sa iban. Si Manong Hiram naman ang nagalantaw-lantaw na kuno sang TV sang makitaan sa One Western Visayas ang pangagda nga magpakigbahin sa Bloodletting Day. First time man sini nga magdonar sang dugo. Gani excited na ini nga makabulig sa mga nagakinahanglan. Mo ginang isa man ka importante makabulig sa pariyot ang gakakianglan sang dugo. Santay Patrolman Lyndon kag Hiram ang duwa lang sa mga nagdagsa sa Robinson's Place, Iloilo subong adlaw. Kadamaan sa mga nagdonar ang nagikan sa Police Regional Office 6 kag Philippine Coast Guard Station Western Visayas. Need ang continuous nato na donation because the Philippine Red Cross the Western Visayas Regional Blood Center is supplying the 26 hospitals here in the province ni Iloilo. So every day gahatagid may naga-request kid sang dugo kag naga-need kid na matagaan ng ilan ng mga pasyente. Samtang sa Bacolod City, regular kag first-time blood donors ang nagdagsaman sa GMA Regional TV Bloodletting Day. Magluwas sa mga miyembro sang PNP kag Bureau of Fire Protection. May mga civilian man nga nagdonar sang ila dugo. Ang bombero nga si JV, first-time donor. Malipay ka man nga makahatag ka, makadonate. Kagabi, nakatulog lang ko, sir, at least 6 hours siguro, sir, preparation para sa pag-donate ko subong, sir. Si Larry naman, mga 4 beses sa isa ka tuig kung magdonar sang dugo. Kaya every 3 months, dapat magpailis gidugo mo para limpyo bala kag nami isa pamatyagan. Do ka okay, katawhay ka nami isa pamatyagan. Nagdangat sa Masobra Shin ang nagpaidalom sa maidid nga screening sang Philippine Red Cross kag Bacolod Adventist Medical Center. Bangod February is Kapuso Month. Full force man ang aton mga kapuso gikan sa GMA Radio kag GMA Regional TV sa Bacolod nga mag-donate blood to save lives. Siyempre support kita una-una and kabalo kita nga ti kinanglan bulig to ka social responsibilities. As of 2 p.m., naglabot sa 63 ka bags ang nakolekta sa syudad sa Bacolod. Samtang sa Iloilo City naman, as of 3 p.m., 49 bags naman ang nakolekta. Upod Kiril Casillo, Adrian Pretos. Upod kay Hans Desierto, John Sala. One Western Visayas.